Of course, kay Aragyapon si Athea Kim Riman. Kag kay Joval Trinidad. Good morning dira sa imo. Maria Fe. Wala man nakita si Migo Morochel, Evangelista. Ara-ara sa galina. Yes, Kaya amo-amo na go, mo. nalaktaman. Saylo-saylo. Basi magsunggod, kag hindi ka pa Pakapihon. kapihon. Hindi ko pa pakapihon sa idalom sa Akasya. Yes, bugnaw pa naman ang akasya dira. Yes, so. Kay Maria Fe Morales Silairo. Kag kay Andrew Humilia. Good morning. Sige, Aksyon Doors. Araman Action Boy, si Virgo September, maayong aga sa imo. Si kumparing Bia Jonathan, nagalanto siya, upod man kay Tantan. Baby Tantan. Kay Ronnie is Villanueva, good morning kuno sa H-Mom Medical Specialty Center, Talisay City. Doctors, nurses, staff, of course, sa iya asawa nga si Carol. Kag sa duwan niya kabata nga si Ron, kag si Ron Daniel, kag si Bless. Good morning. Kay Maninoy Michael Junpy Season, good morning sa imo. Greet niya lang kuno si Maui Kanyada Jr. Dara sa Barangay Sumag, kag sa tarang nga taga Sumag Youth Sports. Thank you, Gid. You're welcome, Gid. Kay Dina Dick Cripito, good morning man, dara sa may barangay RSB La Carlota. Yes. Okay. Miles Martir, good morning man sa imo. God bless, keep safe. Action Boy. Imelda Hongo or Hongo? Hongo. Good morning. Hongo. Hongo. Ha? Hongo guro Hongo? O sige. Hongo. Basta, mo na siya. Edmond Ginabo, good morning dahil sa may Laguna. Imelda, de lang. Jocelyn Song, Comedia, good morning. Si Action Boy, go. Yes, kay Helen Sareta, patamyaw ko no sa kay Panoy Sareta, Ronilyn Sareta, Roselyn Sareta, halin kay Mama Kapadan, Inayawan, Kawayan. Halin kay Mama ninyo sa Kapadan, Inayawan. Inayawan, Kawayan. Lloyd Tano Rio, kay Jean Oisiser, good morning man. Kay good morning ko sa Energy Fans Club. Yeah. Claude Mark Arellano Gomez from Moises Padilla. Nanette Dizon, shout out lang sa Jocados family. Watching from Navotas. Dining Navotas yan eh. Somewhere in the zone. Sa Metro Manila man yan. Navotas. Amo na isang daw fishing municipality dito sa Kwan sa Metro Manila. Ay, true. The fishing ni ila yan. Cory Vidaha. Kay Good Suzette. morning. Good night. More night. More night. Suzette Alunan. Shout out ko sa apo niya kasi Suzanne Alunan. Happy birthday sa kay Suzanne Alunan sa apo ni Suzette. Sa iyo ni Guru sunod ang ngalan, no? Correct. Suzette. Ginislan na ang T sang N. Perfect. Correct. Nanette Dizon. Liz Palma Ranin. Sige. Ang iban ka na naman ha. Standby na sa aton nga mga balita lokal. Balita Morning Edition. Aksyon Radio Philippine Standard Time, 7:11. Sa detalye na sa aton mga balita lokal. Wala na naghinyo pa sa National Interagency Task Force sa siyudad sang Bacolod. Nga palawigon ang moratorium para sa sea, land kag air travels pasulod sa siyudad sang Bacolod. Suno kay Bacolod City Councilor Israel Salanga, naghinyo lamang sang masobra 2 ka semana nga suspensyon sang biyahe ang mga local government units bangod sang gulpi nga pagsaka sang COVID-19 cases. Paatag ni Salanga, sa karon mataas pa sa gihapon ang kaso sang COVID-19 apang masarangan na nga i-control sang LGU. Sang ginpatigayon ang moratorium, una ang ginsulbar sa mga otoridad ang problema sa COVID-19 sa lokal.
Ginpahayag ni Bacolod Lone District Congressman Greg Gasatayang ang Bayanihan 3 o kon Bayanihan to Arise as One Act ang ginaduso nga mapasa sa karon sa Kamara ang tuyo nga buligan ang sektor sa mga magagmay nga negosyo o kon small medium enterprises. Sa interview sa kapihan sa Aksyon, ginpahayag ni Gasatayang nga sa idalom sa Bayanihan 3 pagabuligan ang mga negosyante sa SMEs pagi sa pagtugot nga maka-soft loan sa Development Bank of the Philippines kag Land Bank. Suno kay Gasataya ang focus ng Bayanihan 3 ang laban sa recovery sa ekonomiya sa Pilipinas. Suno pa kay Gasataya 310 bilyones pesos ang pondo nga ginaproponer sa Bayanihan 3 apang subject for approval pa ini sa Kongreso. Isa sa mga provisions ng Bayanihan 3 is also ang pagbutang sang pundo kaya at the time pag-approve sang budget, the funds were based sa discussion sa plenary, ang funds were utilized para ibakal sang bakuna. So, ang ining 54 billion Kabahin sa payag ni Bacolod City Loan. Kabahin sa payag ni Bacolod City Loan District Congressman Greg Gasataya. Samtang may 5 na ka mga private individuals ang nagpalambot kay Bacolod Lone District Congressman Greg Gasataya sa ilas ni kahandaan nga magdonar sang duta o kon lote nga patukuran sang Bacolod District Hospital. Sa interview sa kapuyan sa Aksyon, ginpahayag ni Gasataya nga inisyal na nga natalakay sa Senado malapit isa ka tuig na nakaligad ang ginaduso nga pagtukod sang hospital kanang hulat na lamang ini sa ikaduhang reading sa Senado. Suno kay Gasataya, pila sa mga area sa Bacolod nga may pribado nga individual ang nakahanda magdonar sa duta. Amo sa Barangay Pahanukoy, Barangay Bata, Barangay Felisa, Barangay Mansilingan, kag Barangay Estefania. Suno pa kay Gasataya, ginsumiter na niya ini nga mga lugar sa DOH, kag ang ahensya na ang mag-assess kag mag-evaluate kundi ang pinakamaayong area nga tukuran sa ospital. Sa karon nga laom ang kongresista nga sa bulan sang Mayo, magkapatigan na sang second reading kag magkapatigan na sang deliberasyon sa plenaryo para sa nasambit nga proyekto. those pa na pwede para to submit if needed because ang ilalang gina-assure sang national government ini is nga may ara tanan nga duta kay wala sila pundo for land banking, so they would prefer donated lands para patindugan sa Bacolod City General Hospital. So we already submitted that requirement. No, so gaulat pa lang kami for word coming sa the Senate kasi may commitment na to si Senator Bong pagsubugman si Majority Leader Mig Zubiri na makakuligid sila sa atin na mga pasarin kag maprobahan sa Senado. So ang dugang nga pahayag ni Congressman Greg Gasataya. Nagsaka sa 82% ang hospital care utilization sa mga COVID-19 beds sa pito tanan ka mga hospital sa siyudad sa Bacolod tubtob Abril 17. Sunod kay Dr. Chris Sorongon, Deputy for Medical sa Bacolod Emergency Operations Center, nagnubo sa 156 ang COVID beds sa mga hospital. Humalin sa kapin 200 matapos nga nag-iban ang Corazon Locsin Montelibano Memorial Regional Hospital sang 50 ka beds. Sunod kay Sorongon, ang giniban sa CLMMRH ang ilagin talana para sa ilang mga healthcare workers. Sa 156 nga COVID beds, 126 dire ang mayara na sang na-admit nga COVID-19 patient. Sa datos ng Bacolod EOC, ginpahayag ni Sorongon nga nagapakita nga 60% sa mga pasyente ang taga Bacolod, samtang 40% naman ang gikan sa mga banwa kag syudad sa probinsya. Damlag lang ginanunsyo ni City Administrator M. Ang nga 3 na kabeses sa isa ka adlaw nagahatag sang datos sa mga hospital sa EOC para sa real-time nga reporting sa mga gina-admit sa ila. Temporaryo nga magasira ang Bacolod Main Office ang Central Negros Electric Cooperative kung Seneco karon nga adlaw Abril 19, tubtob Abril 20. Sa public advisory sa Seneco, ginapahibalo ang mga member consumer owners nga mahimo sila makapag-angot sa Seneco paagi sa mga emergency services kag helpline units para sa mga power-related concerns. Ang Seneco ang magpatigayon sang disinfection sa ilang nga talatapan. Ginpalawig pa sang lokal nga gobyerno sang Don Salvador Benedicto, Negros Occidental ang temporaryo nga pagsuspender sa mga aktibidad pareho sang seminars, trainings, rides, swimming, camping, hiking, excursions kag iban pa nga mga super spreader events. Sandig sa executive order
2021-04-002 nga ginpermahan ni Mayor Marcelin de la Cruz. Ang suspension ginpalawig umpisa subong nga adlaw Abril 19 tubtob Abril 25, 2021. Nagrigad nga Abril 9 sang una nga mag-issue sa executive order ang alkalde nga nagapatuman sang mas ginpasangkad nga tikang angot sa mass gatherings, parties kag mga super spreader activities sa munisipalidad umpisa Abril 10 tubtob 18, 2021. Sa Abril 17, 2021 nga datos sang Provincial Incident Management Team, ang DSB amo lamang ang nagaisahanan nga banwa sa Negros Occidental nga wala na sang kaso sang COVID-19. Sa duga pa naton nga mga balita lokal, wala pa sang mga prominenteng individual nga nagsaylo sa ilang registration sa syudad sang Bacolod. Iniagin kumpirmar ni Bacolod Elections Officer Attorney Katrina Trinio Canya kasunod sa panawagan sa pila ka mga tao nga magpapili si Anay 3rd District Congressman Albi Benitez bilang alkalde sa syudad. Damlag lang nakitan si Benitez nga nagbisita sa Central Market sa Bacolod. Suno kay Canya, ang aplikante para magparehistro ang dapat 6 kabulan nga residente sa syudad sa adlaw sa eleksyon. Suno kay Canya, wala man ginaisip ang residency sang registrant sa adlaw sa iya pagparehistro, bagod posible madugay na ini nga residente sa syudad pero wala lamang nagparehistro. Ginpatag ni Canya, lain naman ang requirements sa mga luyag magkandidato nga dapat residente sa syudad sa isa ka tuig sa adlaw sang eleksyon. Suno kay Canya, ang pagbaton sa mga aplikante sang registration ang nagadepende sa dokumento nga ginsumeter, pareho sang basic requirement nga valid ID nga mayara sang address. Gindesignar bilang officer in charge sa Regional Directors ng Department of Tourism Western Visayas ang nagrense nga si Christine Manzanares. Ini matapos magretiro si Regional Director Attorney Helen Catalbas. Sa Regional Advisory nga ginpermahan ni Catalbas na petsahan Abril 15, 2021, si Manzanares ang nag-umpisa bilang OIC Regional Director sa Abril 17, 2021. Si Manzanares ang nagpangalagat bilang Provincial Supervising Tourism Officer sa Negros sa administrasyon ni Anay Governor Alfredo Marañon Jr. sang 2011. Siya ang naging Tourism Officer man sang siyudad sang Sipalay sang 2005 kag Pebrero 10, 2020 sang siya ang na-promote bilang pamuno sang Tourism Development Department sang DOT Western Visayas. Presidente Duterte nagpaandam, madamo pang mapatay bangod sa kakulang sang supply sang bakuna. Samtang Pilipinas makahimo sang kaugalingon nga bakuna sa masunod nga tuig. Ang detalye sa aton mga balita national sa pagbalik sang Aksyon Balita Morning Edition. Kag sa aton mga Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton siling nga Facebook page pagiya sa Aksyon Radio Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nielsen nga kakuha sang commanding radio station share para sa 4th quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton siling nga Facebook page pagiya sa Aksyon Radio Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nielsen nga kakuha sang commanding radio station share para sa 4th quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share.
Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga ka-Aksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamupag kalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador ang araw sa nagkulist sampedaya yung pamangkot to nagligad para pamaninga ning nawagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung guys nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sang inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamera, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamera, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019 DAS-CoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tamyaw man ni Archie Baez ang mga Operation Tulong Task Group. Yes. Oo. Good morning dira sa inyo. Lito Dayap, Terry Sempron Yong, Tete Hoka Tetangata Kia Ora, no? Sa imo dira sa New Zealand. Milagros, Kagawad Mila Alit. Good morning man. Kay Leiden Navarrete, Raymar Lingoste. Si Leiden Navarrete, tamyaw niya ang taga Pulupandan gid, no? Vanessa Mayo, ginapangita si Ma'am Kayla Jelly. Ma'am Kayla Jelly, ginapangita ka ni Ma'am Van. Absent ka diya. Ana Sinoro. Good morning ka no Philippines. Yes. Jin Buero, mga agaman, kay Teresa Linahakayaw, kay Kagawad Ulay Abalahon, good morning man dira sa imo. Kagawad Mira Polidario, good morning man, no? Sakay sa ibang pagidira, no? Kanday bro naton Dan de los Santos, Edwin Miranda Senior, sakay Angel, good morning dira sa imo Angel. Kag Janet Delino, maayong aga. Ginagreet niya man ang iyang apo ni Mary Jane Kayaw. Ginagreet niya ang iyang apo nga si Alex Isabel David sang Sambag Mandalagan. Good morning sa imo. Ginagreet kagid ni Lola nimo. Ni anong panawag si man? Na may ara na nga Lola Mama, no? May mga sari-sari ni panawag nila no. Ay na-skip ko ang babaw, di nang babaw dadampi man do. Hindi ko makita kay gat kon bi Ma'am Van mo ga ano gani panawag ni ay.
kay diri sa kuan. Sige, hindi ko makita na. Nakapanaog na ko. Anyway, sendiwata. Kay Ma'am Lily King, good morning man. Oy, ihada ko Caitlin nang, good morning. Good morning sa imo dira. Bo, ang ihada ko dag bag ulang nagdalaga. Ha? Bag-o lang nag-debut. Nag-debut ang balina, no? Anyway, dalaga na si Inday Caitlin Nang, no? Naglumpat bikay natuod mo. Sa kay Ana Sinoro, tanan niya taga... kuan anay check bingi mo ngina text angay na message mo anay mayo kay ha? Parang mayo ang aton nga pag sinalayo. Ay, kasama. Anyway, Jo Marie, good morning man. Balderrama, ay. Remar Hicano Halyasgo. Sige, dira sa sitio lupa ni sila, no, sa La Castellana. Oy, mga taga La Castellana, good morning sa inyo. Good morning man sa kay Leo Talaban. Sa akong amigo, kay ABC President Ed Pregua, sang Banwa sang Isabela. Kap, SB, good morning dira sa imo, no? Sa kay SB, si White, no, nakita na ni SB White Nicor bala, sang La Castellana. Kan nagligad niya, kita na kami ni SB Añejo, Nicor. Kuha sila mo, ang mga ngalan nila, puro limno ni mo, si White Nicor, White Castle, SB Añejo, may beer pagin na sila. Te si Mayor Ramayla Nicor, Raman, puro limno na. Perti si Migo ko Bordig Nicor. Lolet Atos Digayo, mayang aga man sa imo. Eden Sapanta Kasuyon, Jennifer Albay Pigares. Good morning man sa imo dira, no? Sige, standby kita na sa aton nga mga balita nasyonal. Don't not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining Facebook page pagiya sa Aksyon Radio Bacolod. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang nilsing nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio 38.70%. Number 3, RMN Bacolod 14.50%. Aksyon Radio Bacolod number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod number 1. Pamati alamon ginasandigan Tingog sang probinsya Kamatuuran ginapalap na Minsay nga may dala Paglaom kag kasanag Tinuig na nagligan Ikaw gihapon ang Balita Morning Edition. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 7:31. Sa mga balita nasyonal, nagpaandam si Presidente Rodrigo Duterte nga madamo pa ang mapatay bangod sa kakulang sang supply sang bakuna batok sa COVID-19. Sunod sa Presidente, madugay pa ang pandemya kag hindi niya matudlo kung sino ang masunod nga mapatay. Ginmensionar man sini ang padayon nga paghulat sang gobyerno sa bakuna nga unavailable bangod sa kakulang sang supply sa bugos nga kalibutan. Kung may nakuha man nga bakuna gikan sa China, amat-amat ang pag-abot sini sa din prioridad nga mahatagan ang mga health workers.
Ginako sa presidente nga nagapangatubang sa kinagamo hindi lamang ang Pilipinas kundi ang bugos nga kalibutan. Sunod sa presidente, nagapangatubang kita sa isa ka kaaway nga hindi makitaan kag wala sang nakitaan nga katapusan. Dugang pa sang presidente, hindi exempted ang Pilipinas sa pandemya nga pwede magwasak sa sibilisasyon. Ginpahayag sa Department of Science and Technology o kung DOST nga makahimo sang kaugalingon nga bakuna ang Pilipinas sa masunod nga tuig 2022. Sunod kay Science Secretary Fortunato de la Peña, mahimo maka-manufacture sang bakuna ang DOST pinagi sa fill and finish approach sa bulig sa importasyon sa mga materyales gikan sa mga vaccine developer. Sa mga plano, magapirmahanay sa kasugtanan ng isa ka kompanya sa Pilipinas kag ang vaccine manufacturer nga mo magatukod sa pasilidad. Ginklaro ni De La Peña nga ang testing ang mag-aagi sa gihapon sa Quality and Standard Protocols ng Food and Drug Administration. Adom naman ka mga kompanya nagaplano nga magpatukod sa vaccination manufacturing facility sa Pilipinas. Isa sa anom ka mga kompanya ang distributors ng South Korean company samtang isa pa ang mayara sa extensive facilities sa Asia. Mayara man sa kompanya nga plano magpagigangot sa mga foreign brands. Dugang pa isa man ka kompanya nga konektado sa German vaccine developer, isa ka long-term partner sa Chinese vaccine producer, kag kompanya nga luyag mag-invest sa US pharmaceutical company nga may plano man magpatukod sa vaccine manufacturing company diri sa Puso. Ginpanginwala sa Department of Health o DOH nga ila ginapahog ang mga pribadong hospital nga hindi gusto magdugang sang kapasidad sa tunga sang pagtaas ng kaso sang COVID-19. Ginpahayag ni Health Undersecretary Maria Rosario Vergere wala sa nagluntad nga pagpamahog sa ilabahin apisar nga yara sa lai ang pagpataas ng kapasidad kung may pagkinahanglan. Sunod pa kay Vergere nga dapat mag-expand ang mga pribadong hospital sang tubtub 30% nga kapasidad gikan sa original nga bed capacity para sa mga pasyente nga may COVID. Dugang pa ni Vergere, ginapatuman lamang sa DOH kung ano ang nasaad sa lagi. Samtang ginpahayag naman sini nga nahangpan sa DOH ang mga hospital nga kinahanglan sa mga bagong nga healthcare workers, rason nga nagabulig man sila sa paghatag sang hospital bed. Gindala sa ospital ang bantog nga business tycoon nga si Lucio Tan matapos ini nagpositibo sa COVID-19. Sa Instagram post ni Vivienne Tan, ginpahayag sini nga yara sa mayong kondisyon ang iyang amay. Nagpasalamat man si Tan sa mga nagpalambot sa ila kabalaka kag napangamuyo para sa maayo nga kondisyon sa iya amay. Nagahinyo man naman ang pamilya ni Tan sang privacy sa karon samtang padayon nga nagapaayo ang negosyante. Ginpanginwala naman ni Defense Secretary Delfin Lorenzana ang report nga mayara sang Viber group sa maretiradong kag-aktibong opisyales sang militar nga luyag mag-withdraw sa ila suporta kay Presidente Rodrigo Duterte. Sudo kay Lorenzana, isa lamang ini ka irresponsable nga propaganda. Dugang pa ni Lorenzana sa isa ini ka fake news kag siya mismo ay hindi kalakip o kon malakip sa mga grupo. Ginapanawagan naman ni Lorenzana sa mga kritiko nga untaton ang pagpalapta sa mga malisyoso nga propaganda. May angot sini ginklaro sa Tiglikom nga suportado nila ang presidente. Ang atundugan nga mga balita sa pagbalik sang Aksyon Balita Morning Edition. Kag sa ato Simbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanag. Nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagduhaw sang biton. Mga balita nga gala inspirasyon, Aksyon Radio bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod ng mensahe.
Sige. Good morning na liwat sa aton nga mga Facebook viewers. Sa kay Merlita Adolf. Good morning ka na Aksyon Radio from Bagubon. Bagubon kung Bagunhon. Anyway, Merlita Adolf, good morning. Sige. Kay June Villarosa. Listening from Stonehaven Subdivision, Barangay Granada. Oy, Mila Javier, good morning mandara sa imo. Si Lily King, sino yung natamyaw ni man? Si Amino Tukong, naman? Basi ko na sa nang hindi na, ano? Si Gasensa ko no 75 stars, 2 times na, nga hindi makasulod. Oo, ay ko kabalo nga hindi kasulod ko no Gasensa 75 stars, twice na. Hindi kasulod. Ara na. Ano to? I-try lang liwat ni Miss Lily King, Action Boy. Kay basi gabisyo lang bala ang balahaw. Ang system. So, man hindi siya makasend stars. Correct. May ginkuhan kayo na si Ma'am Van nga, huwag ko na mabasa. Nag-send siya 100 stars kay na si Ma'am Van. Oo, nabasa ko to kayo na. Kita ko to kayo na. Oo, ang 100 stars na ginsend niya. Pero, doon nabasa ko naman to, ang 100 stars nga na-send ni Ma'am Van. Anyway, good morning Mandira sa kay si Kate Cardones, no? May aga dira si imo kag sa mga nagapamati dira ano sa ilang lugar blang nga gina trabaho. Si Black Boy gin chat ko Black Boy ni Sino? ni Kagawad Milagros Alit. Hambay gid sa ako nag-comment siya di ko na sa aton. I-greet siya ko no pero pwede on air kay gabi siya yung wifi. Okay. Charot lang Kagawad. Charot lang Kagawad. Good morning. Motoy Bibi. May agaman. Kay Maria Rivera Murayama. Yes, good morning Miss Maria. Change mask ka na naman ko no? Ha? Change mask ka na naman. Ay, syempre. Amo na sila. Ako pa yan. Do mga balokang stocks ko to ganis yung face mask Action Boy. Dasig na sila mag-change. Change oil. Change oil. Kala, it's a change oil. Kay ang LV daan dapat, ang Gucci ko to, dapat ko siya Action Boy. Abi ko Chanel to, Gucci to siya. Gucci to siya Action Boy. So ang Gucci ko dapat i-preserve ko to siya. Dapat hindi siya dugay, gid lang nga ginagamit. Okay. Balok kayo dito pwede malabahan mong tubig balik. Hindi siya washable out? Ha? Hindi siya washable? Hindi to washable Action Boy. So, it's habuyable. Okay. Bongga man. Pero ano man nga do kakuan man to no abi ko ano tsura ito. Cloth no? Oo. Kasi syempre bala Gucci. Ang mata bebe. Ala indoors. Screenshot naman ako ni Dennis. Budlay na. Okay. Ano? Kay Migo tanong ko good morning. Ay, oo, gali ay naunsa man di ay. Nadula siya. Oo. Ay, ato siya sa DSB oh. Sino na? Oo. May dito, Victoria. Dito, guro. Ay, kalay. Sige good morning. Landa sa tanan niya nag-upod sa ay! Lalipat po tani. Si Sir Milili Oligo, gali Action Boy sa Tangob. Pero may gina siya daan nagapag-greet sa akon. Good morning, Sir Milili Oligo. Nakatilaw ko na tayo pangapi sa kapihan niya? Oo, sa MM's Bunny Cafe. Iya bata ng owner. Namin ang food, hindi si Milili. First, ano na ako, no, ha? Hindi si Milili. Hindi. Ang bata niya. Iya bata yung owner. Kaya... First nga, ano siling mo? The first Bunny Cafe sa Philippines. Ang manangambal nila, ha? Yun, check ko. Kaya man mga cafe ba nga daw mga dogs naman niya? Ano ha? Diri sa Bacolod, miyara man na. Erwin Gonzalez, good morning. Standby na kita, ha? Sa aton nga mga dugang nga balita.
Balita Morning Edition. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 7:42. Kag sa detalya Balita International, kinahanglanon pa sa ikatatlong nga dose ang bakuna sa kompanya nga Pfizer ang mga individual nga nabakunahan sini sa sulod sa isa ka tuig agud mangin fully vaccinated. Ginpahayag ni Pfizer CEO Albert Bourla nga maghimo kinahanglanon ang tuigan nga pagpabakuna sang bakuna agud dalay nga mangin protektado batok sa COVID-19. Apang isigurado nga nakita nila sa karon ang mga pagbakuna sa ikatatlong nga dose sa tunga sa ikaanom ka ika-12 ka bulan antes masiguro kung kinahanglanon ang tuigan nga booster sini. Sa karon hindi pa sigurado sa mga eksperto kung tubtob sa ano ang proteksyon nga ihatag sa mga bakuna batok sa coronavirus. Una na nga ginpahayag sa Pfizer nga 91% ka epektibo ang ila bakuna batok sa COVID-19 kag masobra 95% ka epektibo pati na sa severe cases sa ikaduha nga dose sini. Sa balita sa batas sa pagnegosyo, nagpasar si Senator Christopher Bongo sa Senate Bill 2133 nga nagaduso sa mga amendments sa Presidential Decree number 4460 o kung mas kilala bilang the Insurance Code of 1978 agud mapabaskog ang mga regulasyon sa pagdumala sang health maintenance organizations nga magahatag sa nakaigo kag masarangan nga pagtatap sa ikaayong lawas sang mga Filipino. Ginpahayag sa senador nga insurance, pre-need kag HMO regulated entities ang may dako ang kontribusyon sa ekonomiya sa pungsod. Ang life insurance, non-life insurance kag mutual benefit association ang naka-record sa industry asset base nga 1.72 trillion pesos sa second quarter sa 2019 katumbas ini sang 11.79% nga saka gikan sa 1.54 trillion pesos nga na-record sa pareho nga panahon sa naligay tuig. Ang HMOs ang may pagsanyog sa industry assets grew gikan sa 32.91 billion pesos sadtong 2017 pakadto sa 38.96 billion pesos sang 2018. Sa idalom sa Executive Order 192 Series of 2015, ang Insurance Commission ang nahatagan sa jurisdiksyon sa HMOs sa pungsod. Sa aton nga foreign currency exchange rate, ang US dollar 48 pesos and 37 centavos, Singapore dollar 36 pesos and 23 centavos, ang Hong Kong dollar 6 pesos and 22 centavos. Kag sa ato naman nga Balita Entertainment, napilian bilang official footwear sponsor sa 69th Miss Universe ang Pinoy show entrepreneur nga si Jojo Bragais. Kung madumduman parte man sa team ni Miss Universe 2018 Catriona Gracie Bragais. Siya man ang official show provider sang binibining Pilipinas umpisa pa sa 2015. Magluwas ang beauty queens, pila ka mga sikat nga personalidad naman ang nagsuksok sa mga obra nga sapatos ni Bragais kaangay sa American supermodel nga si Tyra Banks, Spice Girl member nga si Mel B, kag pop star nga si Dua Lipa. Kalakip man sa mga napilian nga official sponsor sa grande nga beauty pageant, ang Pinay nga si Olivia Kidoko nga para naman sa skincare sa mga kandidata. Sa Mayo 16 o kon Mayo 17 oras sa Pilipinas, patigayunon ang Coronation Night sa 69th Miss Universe pageant nga patigayunon sa Seminole Hard Rock Hotel and Casino sa Florida sa Amerika. Sa balita sa sports, opisyal nga nakasulod sa Tokyo Olympics ang Filipina weightlifter nga si Heidelin Diaz. Nagtapos sa ikapat nga pwesto ang 30 anyos si Diaz sa Asian Championship nga ginhiwat sa Tashkent, Uzbekistan. Ang mga torneo sa Uzbekistan ang formalidad na lamang para pa sa magsulod sini sa Olympics. Nagkampiyon man sa mga torneo si Kiyoyon Liao, samtang silver medalist naman ang parehas nga Chinese nga si Yajun Lee. Bago rin makaupo ni Diaz ang pila ka mga pambato sa Pilipinas nga sanday gymnast Kaloy Yulo, Paul Volter, EJ Obiana kag mga boksudor nga sanday Yumer Marshall, Iris Magno, Nesty Peticio kag Carlo Paalam. Ini na ang ikapat nga bes nga nagpasakop sa Olympics si Diaz nga ang una sa 2008 Beijing, 2012 sa London kag 2016 sa nga Rio Olympics. Balita Espesyal! Alright! Energy! Action boy! Kag sa aton mga ka-action, happy Monday, everyone! Yes, happy Monday! Si Ma'am Kelly Jelly, nakaabot pa kuno sa mga balita. Nakaabot pa siya. 100 stars naging stand niya, Action Boy. 50-50. Okay, duwa. Yes, thank you, Miss Kelly Jelly. Good morning, Action Boy, kay Kagawad Mila Alir. Yes, good morning. Nagapamatigid sa aton. Thank you. Happy birthday anay kay Rodrigo Roma.
ang father sang presidente. Ay, yes! Happy birthday, Tito Rodrigo! Tito Rodrigo. Maka Tito Rodrigo, si Dorel. Happy birthday, Get! Tewa kita da. Rodrigo Roma. Basigaan niya ko no, Action Boy, Indian Mango. Thank you, Tito Rodrigo Roa Duterte. Ay, Roma. Roma Galing na na, saya. sorry. Roma. Nadiretso lang. Happy birthday, Get! Father ni Dennis. Oo. Richard Tibor Roma. Sige. So, sa ato nga balita, Special Action Boy, aring mga version 2.0 naman ni Action Boy, sang mga bagay, bala nga dapat hindi tayo pag-share sa social media. Nga diba? nag 2.0 na siya yaw. Kay May ligad, 1. May ara nga. may version 1 na tayo nagligad, Action Boy. Tilain naman ni siya ya. Ang sa nagligad, hindi mo pwede i-share ang iyong mga complete home or work address, di ba? Kaya isa in Action Boy sa ginaayman sang mga gasol sang mga gasolito nga Namiya ko sang biktima. Namiya ko sang ila nga description sa tong nagbudol-budol. Oo. Ano tsura ya? Dugasol. Kalain. Nabot silingon. Oo. Dako lawas. pero Gamay ulo. Nga putot. At kalain. Ang shikit naman. So, man Action Boy, ang imo pag inyo full birth date. Hindi mo na pwede pag-i-share. Kaya balok Action Boy. Isa ni sa requirements Dito sa profile ni mo, doon mo na ang birthday. Hindi na, pero pwede mo na siya kakasun ang year. Kung saan, sa imo Facebook, pwede mo na siya i-private actually. Imo guro naka-public ay. Amo na kadamo ga-greet sa imo. Tapos naka-exact kung pila na edad mo. Pero pag birthday mo sang last, dapat gibutangan mo gid. Kaya pag-register mo da, paggawan mo gali na, pag ano. Ibutang mo gid na. Pero pwede mo na siya i-private after. Wala mo na private imo, tikonte na bala ang edad mo nga 59 ka na. At least next year maka-avail ka na sang 20% discount sa mga senior citizens. Hindi mo pagpadasigan. I'm so proud of you, Action Boy. So, mo na siya, Action Boy. Hindi mo siya pwede i-share ang mga full birth bala kay balok Action Boy. Di ba kung mag-check out ka bala sa internet, ginapangitaan na da kung sanong imo nga birth date, may mga Action Boy, mga details nga mo may na. mga pamangkot. Paano ko nakuha na to imo card details nante, isa na lang ka-click nan. So next Action Boy, good morning Sir Milili Oligo naga-live wala siya guro kaabot ginasa akong greeting sa iya. Good morning Sir Milili Oligo. Kasi ang next Action Boy, ang mother's maiden name. Maiden name. Kaya isama ni siya sa mga pamangkot Action Boy special information, especially sa mga card mo bala. Amo na ba kung mga ATM cards mo dra, 'di ba? May pamangkot na. Kung para mag-register ma-sure nila nga ikaw gid. nga ikaw gid na. So ikaw mo lang na nakabaluya sa maiden name pero gid siya sang imoy Iloy, 'di ba? So mo na siya. So ang next Action Boy, isa Bale, sa ang mga apelyido basic. na sang imong mama, sang dalaga pa siya? Yes, ang dalaga pa Okay. siya. Amo nang imong middle initial naman. Hindi ata. Amo nang Hindi middle ko siya initial mo. Amo ko. na, ang middle name mo, amo na. Ang middle name ko, Ang maiden name sang imong mama, amo na imong kuan mo na middle imong initial. initial. Hindi ang middle initial sang dalaga pa siya. Hindi. Maiden name mo. Okay. Silingon sang dalaga pa sa nang apelyido ya. Okay. Sige, kaya ako niyang ginubutan ko pag ang apelyido, pag ni mama, magluwas nga sang dalaga pa siya. Apelyido, ang middle initial yung pag ginubutan ko na. So, hindi na nila makuha. So, next Action Boy, ang imong mga current location, hindi mo na pwede i-send. Like, traveling to Sipalay. Nan. Pero mo na post no? Oo. Ako yung post ko na Action Boy, like 2 hours ago, nakabiya na ako na sa lugar. Or like, amo na siya. Nahilig ka git sang word yung biya, no? Oo. Tiyan na pinagbili. Ha? Biya Jonathan. Biya Jonathan. Hindi pwede nga naghalin ka na, naghalin ka na. Naghalin ako sa lugar. Sige lang bala. Kay... Sa Midsayap, amo na to. Amo na sa Midsayap. Hindi na magkontra ba si buslot kilid mo. So, amo na siya, Action Boy. Mana 2 hours or 3 hours ka na nakahalin sa lugar. Antes mo na i-post nga mo na. Kaya iban ba, traveling to Sipalay, pak, click. Na. On the way to... Amo nang iban, kung may manog ambush, mo maambushan kag Action Boy. Amo na. Yes. And next Action Boy, ari pag in plane ticket, wala may nakita, igo ni Action Boy. May ara na. Ang nag-post for Action Boy.
So, nag-post sa Aksyon Boy, nakita ko, pwede mo na daan i-edit. Correct, Meron na correct. booking reference na tawag. Oo. Pwede mo na daan ka doon sa airline, da bala nga i-search mo da, tapos booking reference, i-click mo lang da. Makita, pwede mo na ma-edit, like i-cancel mo, or ipa-reschedule mo. May nakita ako na Aksyon Boy, gin-post siya sa Facebook. Gintawagan ko to sa dayon. Agin tawagan mo siya? Iko tabunin na silin ko ang imong booking reference. Oo. Iko makita na karon sa iban. Kita ko Kung na. i-ano siya bala, saskuhan siya bala. Saskuhan ka, masaskuhan ka na. Mahirap Kung na. buot mo gidman, kung nagasugid ka ginman nga pa Manila, kay iban daw. Ay iban daw masugid na pa Manila. Saya mo daw muna bla. Do ka big deal bla. Ti post siya na sa Facebook. Actually, wala kaya man ito ticket. nailabot kay iya man na gusto i-express ang iya nga. Gani pero pwede lang na ang imong destination, ang imong origin. Or mo na. picture ka lang sa airport, di ka imugi siya. Ang ticket niya i-post just ang booking reference sa ara. Action Boy Kita ko na. i-post, Actually diba? yung tawagan ko. Yung tawagan mo. Yung tawagan Very ko. good Action Boy, kay Yung ko nga gin-save ang mo imong siya. Canada may booking reference na ay ang bugali na. Oo. Ala ka post ang ticket mo da. Na. Hindi Good sana, niya. good morning ka na siya. Morning the same mo. The sun. So next Action Boy, ang you and your friends kids. Nan. Hindi mag-post sang Action Boy, Sa hindi mga mag-post kabataan? sang mga pictures sa imo bata or sa imo nga bata sa imo nga friend. Kay balo ka Action Boy, especially ning balang mga bata pa balang nga photo nga wala bayo, di ba? So una usog in Action Boy picturean ka sa imo iloy nga wala ka sang bayo dra or ang mga pedophile bala Action Boy, gina-upload na nila sa mga, mga website nga mga kwartahan nila. Okay. So, mo ginahalong-halong gid sa kada click ta Action Boy. Ipaminsaron tagid kung ano ang sini. Think ano before ang you click. Think before you click. Ano ang matuga sini Action Boy. And then, next, pag home alone. Hindi mo pag-share, alone ko sa house. No. May haran Action Boyfriend ko man sa Facebook. May nag-comment, tito niya to ata, ginkigan siya. Dahil nga, ikaw lang isa sa inyo, balay i-post mo lang, ikaw lang isa, irisa na, tigin-erase sila yun. To, no? Kaya ka naman bala na kung sa mga akyat bahay da. Or ikaw lang isa. Ikaw lang isa. Pasambalong ka do ka, niwang ni nga dansiya, kaya tanan siya tang paruson, malipungan na ni sa. Diba? Yung daw gasol mo sa kadako. Si Karan mo siya, hindi ka bangon po. So, wala siya Action Boy. Pag home alone ka, dapat, Ang home alone niya sa pelikula na. Dalires? Home Alone Dariles? Home alone na iya. Ay, Home Alone. Home alone Dariles. Home Along. Along. Hindi. Ang pelikula gina iya, ang gins, ang Home Alone. May pelikula na. Sino gabida? Si nalipat ako. Hollywood bata. na? Or Hollywood. Okay. Ay, wala ka nakakuha ka nami. Tanawa bala na. Wala ang kinalanto ko, mga Miracle. Si Macaulay Culkin. Okay. Sige. Macaulay Culkin. Dugay na? Dugay naman. Bro, 1 to 3 na siya eh. Daw, hasta sa 3. Okay, sige. And next Kaya mo silingon kung mga si pelikula gani nga may 1, so may 2, may 3, mo silingon click na siya. Click na siya ang pelikula. Hindi, lain man ang series ya, di ba? Kaya inyo, bigyan ginatanaw yung mga pelikula, yung mga aabutin ko ang langit mo, mga Aabutin sana ko wala ng wakas. Sana mo ka. Huwag ko na kay kabalos ang sana. Walang wakas. Hindi na mabalutin mo. Wala daw. Bituing mo lang ningning. Bituing mo lang ningning. Teleserye na yun. So, next Action Boy. Pelikula na siya actually. Ang Bituing mo lang ningning. May pelikula man na. Pelikula na siya. Okay. Sige. Kaya nakita ko na yan sa Sharon Cuneta na. Sa EDS ang una. And then next Action Boy, Ario, ang complaints mo sa imo trabaho or sa imo nga boss. Di ba? I-post mo sa social media. Hindi na mayo Action Boy kay hindi lang na ang imo boss, ang imo nga maapektuhan, kundi ikaw mismo. Ikaw mismo gumakaupod mo ang company nyo di ba? May kalaing nila sa kompanya nila daw. Yung kalaing nila ikaw ikaw gobra ka man da, tapos ang isa mo kaupod nagpost siya kontra sa boss mo, kontra sa kompanya. Ikaw nga gaobra dira yan balong kasi mo mo nagning kompanya nyo ka laway. So dapat say mo na lang. Or kung gusto mo ipalabot niyo sa inyo HR
bar, para formal bala Action Boy. Correct, Hindi mo pag i-post sa social media. Kay meron man kisa Action Boy nga ano mo nga kinahanglan bala i-correct bala Action Boy. Nga hindi sila aware. So mo na, 'di ba? Hindi mo pag hindi mo pag dalhon sa social media. Kag tuwa hindi mo nagid kaya ang pagka-toxic sa imong mga boss, ikaw na lang halin kung gusto mo. Diba? Sambal lang, kita ka na sa desiderata, na sa nga poem. Go placidly amid the noise and the haze. So, na-memorize ko pa na Action Boy mo. Nga dawara na dabay nga kung nag-obra ka sa isa ka company, hindi mo pag i-criticize unless nga guwa ka kung kuhan, di ba? Hindi mo siya pag-criticize because the next wind will blow you away. So, amo na siya. Inappropriate in Action Boy ang pag-share sa mga pagka-ungrateful mo da bala sa imong company, 'di ba? So hindi ka na mga tao diyan mahilig mag-rant sa Facebook, no? Gani man. Ako hindi ko na miyan mga una ko sa gina-unfriend ko na lang rant bala kay kasaba ka kuan ga tuga ka negative effect bala sa mga tao, no? True in Action Boy. Especially ang mga sad na daan nga tao pag bukas nila, amo pag ginabasa nila ang rant pag ginamabasahan, kung ikaw mabasa sang rant although hindi ka man dapat. Ako why na ko nagabasa kis Action Boy. Why na ko nagabasa. Ako ganun kung may makita kung ang post sa permi lang rant, why na ko nagabasa sa iyang mga post. Kung daw permi lang rant bala. Sadyan pa ko nang isa sang mga troll ng isa ng mga nangga daw gasoy ay sila nasadyan pa ko nang magbasa sila lang gasoy ay sila lang. Sige. Tiyan mo na Action Boy, pila sa mga Ari pag ang dugang inappropriate yung mga photos and videos. Yan. Kay bisan ang balon mo nga pwede. Especially ang mga photos and videos nga hindi imo. Oo. Inappropriate pala nga ibang nga tao nga na-post mo yabla. Inappropriate. Correct. Nga wala sila kabalo. Mana. Kay tuod Action Boy ma-delete na pero wala kabalo kung sino ang makasave sina. Gina-save. Hapos na daan. Kita mo wala gin post gani sa Facebook, ang post sa social media tong isa ko picture nga nakita atong naga-circle lang ang iulo aras dalo mong tailors baba. Wala gani gin post na. Wala mo tagin post. May ara ko sinaproy ko gin post kay hindi ako mo. Okay, chef. Hindi kabalo ko ya nga wala mo gin post. Kay may balo si. Kay may balo si bongga si mo. May kablo ka may album kag ginangadaan sa gallery. So hindi ka gid magkwan Action Boy. Hindi ka gid mag-shoot. Correct. Ari pag Action Boy, especially sa mga millennials subong, ang relationship status. No need nga kung mag-break ka mga duwa i-post mo dira ang inyong inaway tapos dugay mo okay hay mo lang kamagali ang buyayaway pa Action Boy. Kaya to nakabasa na tong kadamuan to yan. Kabasa na tong kadamaan. Tapos balik mo lang kamo. Gani, di ba? Do ka na panglaparuhon kung sa Bisaya pa. Pero may butangan mo nga ang relationship Action Boy, mari ko nakilala Action Boy. Grabe ginabuyayaw ya ginya girlfriend na Action Boy. Tapos na sila nga post. Dugay na ganun. Reunited. Tiano ba reconnected? Hambal ni JM, hambal ni Dennis o Jamil. Hindi mo nakilala ang Jamil. May issue na sa buong mga. Kailan na? Standby na kita mag-action sa Action Hotline with Action Artay Hupon, ang inyong ringan news team. Aksyon Dorel Cabatu. Kag-Action Boy Duran. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod,